Mayong gabi, mga turon kay Kristo, yaring aton mga intensyones para saulog naton sa Sagrada Familia. For the souls of Victor Pison and Sunny Pison, offered by Barangay San Rafael Community. For the soul of Romeo Tabuyok Sr., offered by Azucena Tabuyok. For the soul of Lolita Sayo, offered by Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family. For the souls of Matias Tabuyok, Luisa Tabuyok, Francisco Tauro, Cosme Tauro, kag Felicissima Tauro, offered by Tauro family. Para sa kalagdanday Federico Biguna Sr., kag Simplicia Biguna, offered by Pidik Biguna and family. For the souls of Ramiro Gunay, Cristina Gunay, Rodolfo Gunay, Amparo Gunay, Erly Pujida, Ernesto Pujida, kag Ernie Pujida. For the souls of Severo Tianyo Sr., Julian Tianyo, Basilisa Tianyo, Donato Tianyo, kag Norma Tianyo, offered by Bilay Tianyo. For the soul of Joel Navarra, offered by Navarra family. For the soul of Carmencita Tabirao, offered by Tabirao family. For the souls of Jose Pison Jr., Janet Pison, kag Julex Pison, offered by Elisa Pison. Thanksgiving is offered to Ledesma family. Thanksgiving is offered to Romeo Tabuyok Jr. on his birthday today, offered by Azucena Tabuyok. Thanksgiving is offered to Irene May Escarrera on her 32nd birthday on December 31, offered by Escarrera family. Thanksgiving is offered to Mr. and Mrs. Ideta Tabirao and family. Thanksgiving is offered to Christine Escarrera on her 21st birthday on December 31, offered by Teresa Escarrera and family. Thanksgiving is offered to Kian Calvin Tabuyok on his birthday today, offered by Mr. and Mrs. Melanie Tabuyok. Thanksgiving is offered to Tauro family for all the blessings received and good health, offered by Biguna family. Thanksgiving for Jennifer Nakaya on her birthday on December 31, offered by Nakaya family. Thanksgiving is offered to Jomar Tabuyok on his birthday. Kaya niyo mga sponsors, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, Mr. Stephen John Escarrera, Mr. and Mrs. Gazon Zabidalas, Tyron John, Kagaanak Taas, Mr. and Mrs. Melanie Tabuyok, Miss Roseni Tabirao and family, Mr. and Mrs. Roger Amagen and family, Mrs. Azucena Tabuyok and family. Sang nangintawo ang pulong sang Dios, nangin katapo man siya, sang pamilya sang katauhan. Hindi lamang siya katapo sang pamilya nanda Jose kag Maria, kundi sang tagsa-tagsa kapamilya. Kay sa Jesus, naghiusa sa aton tanan. Ginasalog naton karon ang piyesta sang Sagrada Familia sang Nazaret. Hindi sila iban sa aton, kay sila man nakaagom sang mga pagtilaw kag kasakit, apang ang ila pagtahod sa Dios, ang ila pagpasulabi sa iya kabubuton, ang pagpalapit sa ila sa Ginoo kag sa isa kag isa. Ipangamuyo naton sa Ginoo nga tipigan niya ang aton pamilya sa paghigugma kag sa paghalad sa tagsa-tagsa. Ang aton celebrante, amo mismo ang aton kura paroko o priest moderator sa Spousal of Our Lady Parish
Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. Palihog magtindog ang tanan kay mapod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Amen. Magyaraman sa imo. Nagakumpisar ako sa Dios nga magkagagaom sang tanan kag sa inyo mga utod kay nagasala ako nga tuod sa huna-huna sa pulong sa buhat sa pagpatumbaya sa akon sala sa akon dako nga tuod nga sala busa nagaampo ako kay Santa Maria pereng gihapon sa tanan ng mga angeles kag mga santos kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay maloy sa aton ng Dios sa makagagawom sang tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytoyan iya kita, padulong sa kabuhi, nga walay katapusan. Amen.
Francis Deo.
Mangamuyo kita. O Dios nga amo namay, imo ginatanyag sa amo ng sulundan sang Sagrada Pamilya. Kabayb nga sundan namo ng ilang mga bertudes, kag magiliusa kami sa imo paghigugma. Ago madangat namo ng imaya nga langit nun dira sa imo puloy-an. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Yesu Kristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Si Abram may isa ka palananawon kag nabatian niya ang Ginoo nga nagahambal sa iya. Indi ka mahadlok, Abram. Apinan ko ikaw sa katalagman, kagatagan ko ikaw sing dako nga balos. Pero si Abram nagsiling, O Ginoo nga Dios, ano bala ang pulos sang imo balos? Kay wala man ako sa mga kabataan. Ang akon mananubli, amugid lang si Eliezer, nga taga Damasco. Wala mo ako pagkatagi sing mga kabataan. Gani, ang isa sang akon mga ulipon, magapanubli, sang akon pagkabutang. Dayo nabatian niya ang Ginoo nga nagahambal sa iya liwat. Ini nga ulipon, hindi makapanubli sang imo pagkabutang, kundi ang imo gid kaugalingon nga anak, amo ang imo manunubli. Gindala siya sang Ginoo sa gwa, kag ang Ginoo nagsiling sa iya. Tangla kabala sa langit, kag isipa ang mga bituon. Kung maisipan mo, ang imo mga kaliwat manginsubong sa ila kadamo. Si Abram nagtuo sa Ginoo, kag tungod sini ginkabig siya sang Ginoo nga matarong. Ginbendisyonan sang Ginoo si Sara, suno sa ginsaad niya, kag nagbusong siya. Kag nagbata sing lalaki tungod kay Abraham, nga tigulang na. Ang bata na tawo sa tion, ginpatod sang Dios. Ginhingalanan siya ni Abraham nga si Isaac. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Ginoo among aton Dios, pagatumano niya sa gihapon ang iya kasugtanan. Ang Ginoo among aton Dios, pagatumano niya sa gihapon ang iya kasugtanan. Ibantala ninyo ang iya pagkagamhanan, kag ipakilala sa mga kapungsuran ang iya mga binuhatan. Mag-amba kamo sa iya, magkanta kamo sing pagdayaw sa iya. Isugid ninyo ang tanan nga makatilingala nga mga binuhatan niya. Ang Ginoo among aton Dios, pagatumanon niya sa gihapon ang iya kasugtanan. Magkalipay kamo kay iya kita, ang tanan nga nag-aalagad sa Ginoo magkalipay. Magdangop kamo sa Ginoo agud buligan, magpabilin kamo sa iya atubangan sa gihapon. Ang Ginoo among aton Dios, pagatumanon niya sa gihapon ang iya kasugtanan. Kamu nga mga kaliwat ni Abraham nga iya mga alagad, kamu nga mga kaliwat ni Jacob nga iya mga pinili. Dumduban ninyo ang iya gamhanan kag makatilingala nga mga milagro kag ang mga paghukom nga iya ginhatag. Ang Ginoo among aton Dios, pagatumanon niya sa gihapon ang iya kasugtanan. Pagatumano niya sa gihapon ang iya kasugtanan, ang iya mga saad tubtob sa 1,000 ka mga kaliwatan, ang kasugtanan nga iya ginhimo kay Abraham, kag ang iya saad kay Isaac. Ang Ginoo among aton Dios, pagatumanon niya sa gihapon ang iya kasugtanan. Pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Mga utod,
Tungod sa pagtuo, si Abraham nagtuman sang pagtawag sang Dios. Kag nagkadto siya sa duta nga ginsaad sang Dios nga ihatag sa iya. Ginbayaan niya ang iya ko galingon nga duta nga wala makahibalo kundiin siya makadto. Tungod sang pagtuo si Abraham nangin amay, bisan pa nga tigulang na siya, kag si Sarah hindi man makapamata. Nagsalig siya nga ang Dios magatuman sang iya ginsaad. Bisan nga makabig siya nga dopatay na. Sa sining nga tawo, nagikan ang mga kaliwat nga subong kadamo sa mga bituon sa langit. Kag subong man kadamo sa mga balas nga hindi maisip sa baybayon. Tungod sa pagtuo, si Abraham naghalad sang iya anak nga si Isaac. Sang gintilawan siya sang Dios, bisan siya nga ginsaaran sang Dios, si Abraham handa sa paghalad sang iya bugtong nga anak. Ang Dios nagsiling sa iya, paagi kay Isaac magagikan ang imo mga kaliwat. Nagpati si Abraham nga ang Dios makasarang sa pagbanhaw kay Isaac. Gani kun hambalon gid man, si Abraham nagbaton liwat kay Isaac gikan sa kamatayon. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Sa unang nga panahon, ang Dios nagambal sa aton mga katigulangan paagi sa mga propeta sa madamo nga mga beses. Pero sa sining ulihing nga mga inadlaw, naghambal siya sa aton paagi sa iya anak. Ang Ginoo yara sa inyo. Magyaraman sa imo. Malasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagabot ang diyon nga si Jose kag si Maria. Kinahanglan magtuman sang seremonya sang pagpaninlo. Suno sa kasaguan ni Moises. Gani gindala nila ang bata sa Jerusalem agud ihalad sa Ginoo. Amo ini ang nasulat sa kasaguan sang Ginoo. Ang tagsa ka panganay nga lalaki ihalad sa Ginoo. Nagdulot man sila sang halad suno sa nasiling sang kasuguan sang Ginoo. Duha katukmo o kun duha ka kuyabog nga salampati. Sa santo nga tion may tawo nga nagapuyo sa Jerusalem nga ang iyang ngalan si Simeon. Ini nga tawo matarong kag matinuohon sa Dios kag nagaulat sa pagluwas sang Israel. Ang Espiritu Santo yara sa iya, karagpasalig sa iya nga hindi siya mapatay, sa wala pa niya makita ang ginsaad sang Ginoo nga Kristo. Sa pagtoy-toy sang Espiritu, si Simeon nagkadto sa templo. Sang idala ang bata nga si Jesus sang iya mga ginikanan sa pagtuman sang ginasiling sang kasuguan, ginkugos ni Simeon ang bata kag nagpasalamat siya sa Dios nga nagasiling, karon o Ginoo gintuman mo ang imong saad kag mapataliwan mo na
ang imo alagad sa pagidain. Kaya ang akong gid mga mata nakakita sang imo kaluwasan. Nga ginaman mo sa tubangan sang tanan nga mga katawhan. Isa ka kapawa nga nagaiwag sa mga hentil kag manginhimaya sang imo mga tawo nga Israel. Ang amay kagiloy sang bata na tingalagid sa ginambal ni Simeon na hanungod sa iya. Si Simeon nagbendisyon sa ila karag siling kay Maria nga iloy sang bata. Ini nga bata gipili sang Dios nga mangin kalaglagan ukon kaluwasan sa madamo sa Israel. Siya mangintanda gikan sa Dios nga pagakontrahon sa madamo kag magapahayag sang ila tinago nga mga panghuna-huna. Kag ang kalisod subong sang isa ka matalom nga espada nga magalapos sang imo kaugalingon nga tagipusoon. May propeta nga babayi nga si Ana nga anak ni Phanuel gikan sa tribo ni Aser. Ini siya isa katigulang nga 7 katuig lang ang ila pagpuyo sang iya bana halin sa ila kasal kag dayon na balo siya. Karon 84 na siya katuig. Sa sininga kalawigon wala gid siya magalin sa templo. Sa adlaw kagabi nagaalagad siya sa Dios kag nagapuasa kag nagapangamuyo. Sa santo nga takna nagabot siya kag nagpasalamat sa Dios. Kaya panugid siya nanungod sang bata sa tanan nga mga tawo nga nagaulat sa pagtubos sang Dios sa Jerusalem. Sang matuman na nila ang tanan nga ginasiling sang kasuguan sang Ginoo, nagbalik sila sa Galilea sa ila kaugalingon nga banwa nga Nazaret. Ang bata nagdako kag nagbakod nga napun-an sang kaalam kag ang grasya sang Dios yara sa iya. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Palihog maglingkod ang tanan. Mga hinigugma ko mga utod, sa ulong kita subong sa kapistahan sang Sagrada Familia, kag sugpon, pagin ini, no, sang kapistahan man to sang pagkatao sang aton Ginoo. Wala naton ginabulag ang aton sini nga pananaw sa eksena, no, dira sa Belen, no, kag si Jesus. Kag sa sini naman nga Domingo, ato naman ginasaksi ang ining mga ginikanan ni Jesus. Kung paano sila nga mga tao, they are called the righteous parents, no? Ang mga ginikanan nga matinumanon sa pagbuot sa mahal nga Dios. Ano ang makuha mo kung ikaw matarong o kung matinumanon or righteous ikaw nga ginikanan? Ang wa nimo sina nga you will follow, no, sa mga kasuguan nga ginabutang dira sa pagpaninlo, no, ang mga kasuguan nga maghalad ang nanay kag ang tatay, no, dito sa templo kay siyempre pagkatapos bata ni Maria ma-offer sila dira sa templo para nga i-purify niya ang iya kaugalingon pagkatapos nga nagpamata ini siya. Ti ini nga sang pag ritual sang purification, no, ginasunod ini sang sinaman nga mga matarong nga mga ginikanan nga mo si Maria, no, kag si Jose. Kung sa aton pa no, si Maria wala nagahimo sang iya nga lagi, o kung nabi masiling siya nga isa siya ka iloy ako sang Dios, pwede man ang hindi ko nakahalad dira sa templo na, no, kay ang Dios nga ini akon nga ginbunag nga abi nga ma-offer pa ko dira, no, nagahimo bala sang shortcut sa pagpangabuhi.
Pero wala, no? They follow all the precepts of the law, kag nangin masinulundon ini sila. Ti para sa akon ini isa ka papakita sang panimuot nga dapat naton man siguro itanom sa aton mga panguna-una, labi na gid sa mga ginikanan kag sa aton man tanan. No? Ano bala ang mga kasuguan sang Dios? No? Ano bala ang mga layi? No? Kaya sa misa aton kadamo nagalabag sa layi, nagahimo sang nagapanagilot para makauna. Makauna siya, makakuha sang ganansya, makakuha sang dako nga kantidad para nga matawhay sa hindi na sila mga budlay. Pero gani sa kaisipan si ni Maria kag ni Jose nga hindi amo ina, no? Sundo naton ang kasuguan. So ginhalad nila diri ang mga halad sang imol nga mga ginikanan, no? Always no nagapangibabaw gina diri ang tema sang the poverty of our Lord Jesus. No, si Jesus sa nabunag ini siya dira sa pasungan ginapakita na nga siya imol, no? Kag ang pagkabunag niya napuno ini siya sang mga tao nga nagapalibot sa iya kag ini nga mga tao nagapalangga sa iya. There is no superficiality sa iya nga kabuhi. Kay kung manggaranon siya kag damo mga medyos posibles niya ay idikurahan tani sa mga kortina di ipatindugan tani sang background or dira may bintana or dira may CR, no? Tanan-tanan kompleto para sa mga facilities nga gina-create sang tao, no? Artificial or mga unnatural additions, no? Sa aton nga pagpangabuhi. Pero wala, no? Ginbaton sang sini nga una nga pamilya ang deep poverty nga luyag sang Ginoo nga magkunsad, magpanaog diri sa duta sa amo sina nga kahimtangan. Mga utod, ang kaimulon. Ano bala ang bunga sang kaimulon? No? The fruit of poverty, the fruit of the poverty of Jesus is love. Kagin, palibutan ini siya sa mga tao nga nagapalangga sa iya. Mga manugbantay sang karnero, no? Nga ila sini nga una-una kag mga balatyagon lamang is simply to show love to our Lord. Ang pagpalangga sang ginikanan, no, ni Maria kag ni Jose, no, para sa kay Jesus tuman na ina, no, kung may nagapalangga, kung may nagahigugma sa imo, it is more than enough. Hindi ka na mangita to sang kunano pa nga superficial additions or mga add-ons, no, sa kalibutan. No? Amoy ina ang ginpili sang aton sini nga mahal nga Ginoo. So gani there is beauty in the poverty of the Lord. No, may katahom sina dira. And there is also the birth of love. Especially kung gina-embrace naton ang simplicity, ang poverty sa aton kabuhi. Dira pagani nagaginamo ang tao kung nagapaindis-indis siya. No, sang panami-nami anamiyon ko ni akon nga balataan sang sawa ko. Mapatindog kami amo ni mansyon. Patindog kami sang garahe. Patindog kami sang damo lang to, ginadugang-dugang. No? Pero kung sa simplicity, sang pangabuhi, sa pagkaimol, sa aton Ginoo, wala na ibang pilian dira kundi pagigugma na gid lang ang nagapalibot sa iya. Sa gani mga hindi gumagamautod, padayon kita nagapamalandong sina. Kag ang mga ginikanan ni Jesus, pagkatapos nga nabunag ini siya, nag-offer sa templo, kag ang ginhalad nila, halad sang imol. No? Simple nga mga ginikanan. No? Kung tani, tunan man naton inang pagkasimple nila. No? Kung tani, tunan man naton, ngay di na kita magpangita pa sang kun ano dira. Kay love is more than enough nga makahatag sa aton sang madamo nga grasya, sang tanan-tanan
no, sa kalibutan. Ang opposite sinisang poverty is pagkahakot, no, ang greediness, ang competition, no? So too much accumulation sa mga pagkabutang, we devour all the minerals, all the mga material nga mga butang kung sa pagpadayon naton sa paghimo sina ang aton to nga kaingod nagaka-deprive sila, no? They are deprived of sang mga basic nga mga necessities sa pangabuhi. No, sini nga mga sunod-sunod nga mga inadlaw, mga uto na kabatya ko sing kakapoy. Kay tihalin sang Thursday, no, nagkagsang kahapon pagid, ang aton sini nga parokya padayon naga-gift giving. No, siguro kamo iban nga mga members sang back nato, no, naka-attend ba dito, no, sa may isa dito ka lugar naton sa Kalahunan. Then kahapon naman niya sa isa ka sektor sa aton sini nga parokya nagpang gift giving makita. Kaya subong adlaw bandayo kapoy may Christmas party makita to, no. Laga ni ko tapos kay isang aga, no, ara may meeting man ang aton sini nga apostolado sang pangamuyo, no. Kadaw na kapuyan ako, no, kasi ko ang venue dito sa aton nga parokya first time, no, nga naghiwat kita sina dira. Kagbuas naman, no, we are also planning nga may ara naman kita another round of gift giving, no. Ina ba lang nga activity, medyo makapoy sa lawas, pero that is the closest that we can get into the life of Jesus. That we can get a glimpse also, makatanaw kita kung ano ang sa kabuhi ni Ginoong Yesus. No, siya imol man. Di ko nagaduaw, nagabisita kita sa mga utod naton nga mga kapos-kapos sa pangabuhi, no? Ang resulta, no, ang mga sharings namon sa mga members ang aton sining back na Apostolic Council ka nagalupod dito singa ay daw kanami diri kay bisan nga simple ang pangabuhi sa mga tao pero nabusog kami, no, sang love, no, sang pagigugma. Mga hindi gumakautod, ang pagkaimol, hindi natin ini matagaan lamang nga masilinga, i-describe natin ini in words, nga daw poem, daw poetic. No? Ang poverty is really a serious situation sa aton nga kabuhi. Nga bisan ang aton mahal nga Dios, bisan ang aton nga Ginoo, handa nga mag-atubang sini, handa nga magsalom sini, handa nga katuan ini ang pinakaordinaryo, pinakasimple, ang imol nga lugar nga silin siya ginbata. Siling sa akon to nga sharing, no, during that time nagduaw ako sa kita, no, sa Kalahunan, sigo ay si Jesus gani wala man sang iyang nga lugar, kamo diri naga-squat malang diri, no? Pero ang pag-squat ninyo sa amo na diri nga lugar nag-star kamo, amo man na ang aton Ginoo. Wala man siya to na tao sa iya to nga kaugalingon nga balay. No? Kundi natao siya, nabunag ini siya sa isa ka lugar nga ginpahulam malanggani to sa iya. Siling to sang mga tagiya to sa malay, gutok na kami diri. Ay dito sa gwa, dito sa unahan, may pasungan dito, may ginataguan sa mga sapat, sa mga hayop. Dito basi ko may lugar-lugar pa na dito, guro. No? Kaya ginbaton man ni Maria ka ni Jose. Ginbaton man ni Jesus ang ina nga lugar. Wala sa sing iya kaugalingon nga ospital or clinic or balay, nga komportable nga ginbunag ini siya kundi sa isa ka pasungan. No, sa isa ka pasungan. No, kag ina nagalarawan sa aton sang mahal nga Dios nga luyag magpakig upod sa aton. Gani para sa iban sa aton nga nagakabig nga ano bala ang Dios? Ang Dios bala threat sa aton kabuhi. No, threatening bala ang mahal nga Dios. Ang pagkari sang Ginoo diri sa kalibutan, nagahinay-hinay gini na siya. No? Siya do ka simple, no? Kag pang alag-ag, nagarespeto gid siya sang aton nga kahimtangan sa pangabuhi. Ginarespeto niya ang tong pinagid niya kakubos. No, nga panimalay. No, gani sa mga panimalay nga
Basi magkilala silang ba kami nagadya ang pinakapigado di tulo ka plus pliboto namin nila balay pero amo niya pigado gi kami. No, ang mahal nga Dios luyag magpuyo sa panimalay nga katulad sina. No? So gani the Lord God is not a threatening God. Hindi siya Dios nga nagapahog, nagapahadlok sa aton kundi nagakadto ini siya sa aton nga sitwasyon sang kabuhi. Kung tani na tunan man naton sa aton panimuot, sa aton sini nga komunidad, nga magbisita, magduaw man kita sa mga utod naton, that we will not be a threat also to others. No? Hindi kita mangin inang daw nabudlayan sila kay daw daw siga na dira daw nagatagam-tagam kami na dira sa muna nga pamilya. Kung tani no ang simplicity, ang poverty sa aton Ginoo aton na ina mabaton ay nga grasya so that there will be peace no may pagidait sa kalibutan. No, ang kabudlay bala sina kay kon ang neighbor or ang mga iban nga mga pungsod to nagapakita gid pakitang gilas gid. No nga andam kamo da samon kay base kon anhon ta kamo no base kon salakayon or pang sakiton namon kamo. Even the Lord God, ang Dios gani wala pinsar sang amuna. Kay ginarespeto yagid kita. Ginatahod yagid ang aton nga kahimtangan sa pangabuhi. Sa sining aton nga panahon sa buong mga utod nga sa diin kadamo sa mga ginagamo, mayara sa mga lugar nga yara sang inaway, mayara nga mga tao, mga utod naton nga nagapa siga-siga, nagapasino-sino, nagapamigos, kag ang mga inosente nga mga utod man naton, amo na sila ang mga biktima kag nagaantos. We pray to the Lord. Ampo naton ang pagidait nga nagagikan sa aton mahal nga Dios, nga yara siya nagahigda sa isa ka pasungan, a non-threatening God, no? Isa ka sahi sang Dios nga handa gid iya bukas, no? Nga kita magpalapit sa iya, vulnerable ini siya. No? Kag wala siya nagasilot, wala siya nagahatag sing mga pamahog, o kung wala siya nagahatag sing pagpaandam sa aton, kundi nga paalinton niya lamang sa aton ang iya sining paghigugma kag pag-alagad. Kabay pa nga ang aton kalibutan, no, nga ini ang mga families, no, sa buwas will be the last day of the year, no? Kada matubang kita sang the new year 2024, damo mga tao nagahaka-haka. Damo mga tao nga nagahatag sang prediksyon na may gira sa 2024 no andam na kita no ba muni no pero ang mga kubos iya kag mga tao nga mga pinangamuyon nga nagasandig lamang sang ila kabuhi sa mahal nga Dios, they are praying that the God of peace, the God of love nga mo ang Ninyo Jesus dira sa pasungan no aton gid mabaton ikabuhi naton ang iya ginatudlo kakita no nga iya nga mga alagad magkabuhi man nga we will not be a threat also to others, we will not be a danger to others, kundi kita yara lang nagapalapnag sang iya nga gugma, nagapalapnag sang iya nga pagidait, nagapalapnag sang pag-abyanay, pagululutod no sang tanan nga mga tao. So gani sa inyo tanan diri no sa barangay San Rafael, sa inyong komunidad malipayon gi nga Pasko, no? Happy Family Day, no? Kag dayon kabay pa nga ang New Year nga aton iga sugataon sa buwas gabi, no? Midnight, no? Mangin mahidaiton gid ini sa aton because God is the one nga naga pangibabaw sa kalainan sang yawa no sa kalibutan. Amen. Paliw magtindo kita kamag padayon sa pagpangamuyo. Nagatuo ako sa Dios Amay, makagagawom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Kristo iyanak kabugtong nga aton Ginoo. Yagin panamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Birhen, Sakit sugo ni Poncio Pilato.
Kinasa sa krus na patay kay Ginlubong. Nanawag sa mga minatay. Si katlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito magrepa siya liwat sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatoko sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga rawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ipangamuyo naton sa Ginoo ang mga katapo sang aton pamilya. Kabay nga taga niya kita sing kasanag, kalipay, kalinong, kagkusog. Aton nga isabat, Ginoo bendisyoni ang imo pamilya. Ginoo bendisyoni ang imo pamilya. Kabay pa nga ang mga pungsod sa kalibutan makabatyag nga sila mga katapo sang isa lang kapamilya sang katawhan agud magluntad ang paghidait, paghiliusa kag pagbinuligay diri sa duta. Mga muyo kita. Ginoo Bendisyoni bendisyoni ang ang imo imo pamilya. Kabay pa nga ang panguluhan sang simbahan kag sang gobyerno magbinuligay agud pag-unon ang kasal kag ang pamilya bilang institusyon kag maamligan ang kinamatarong sang pamilya kag sang tagsa kakatapo sini. Mga muyo kita. Ginoo bendisyoni Bendisyoni ang imo ang imo pamilya. pamilya. Kabay pa nga ang mga ginikanan maghatag sing maayo nga halimbawa sa pamilya paagi sa ila katampad sa isa kag isa sa ila paghimakas nga hatagan sing maayo nga buwas damlag ang ila mga anak kag sa ila pagtuo sa Dios. Mga muyo kita. Ginoo bendisyoni ang imo pamilya. Kabay pa nga ang mga anak maghatag sing kalipay sa ila ginikanan kag mga paryente paagi sa ila pagkamatinahuron, pagkamapinalanggaon kag pagkamapisan. Mga muyo kita. Ginoo bendisyoni ang imo pamilya. Kabay pa nga ang mga katapo sang pamilya nga nagtaliwa na sa pihak nga kinabuhi magsulod na sa kalipay sang langit. Kagkabay nga ang halimbawa sang ila maayo nga pagpangabuhi sa tuanay mangin inspirasyon sang ila pamilya sa sining kinabuhi. Mga muyo kita. Ginoo bendisyoni ang imo pamilya. Kag sa hipos, iupod man naton ng aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo bendisyoni ang imo pamilya. O Dios nga amo namay, ikaw ang ginagikanan sang tanan nga pamilya. Paliguna nga amon ka ang tanan sa imo kag sa tagsa-tagsa. Ginapangayo nam ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglikot ang tanan kag magpreparar sa paghalad.
Magpangamuyo kita mga utod, agud ang aton sakripisyo mamutan sa Dios Amay, magkagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kagamayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, sa bugos niya nga simbahan. O Ginoo kabay, nga malugpayan ikaw sini nga sakripisyo, sang pagpahauli, kapaagi sa pag-amo sa mahal nga Birhen, Eloy sang Dios, asang iyabana nga si San Jose, iyatag ang pagidait kag ang imo grasya sa amon, nga mga panimalay, ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Nagyaraman sa imo, Ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid, Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamanan kag walay katapusan nga Dios. Kay paagi sa pagkatao sang imo anak, ang imo himaya nagsanagid sa bago nga paagi sa amon kaisipan. Sa iyam nakilala namon ang Dios sa bagay nga makita. Katungod sini panabdaba kami sa pagigugma sa mga butang nga hindi makita. Gani upod sa mga angheles, sa mga arkanheles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit. Nagaamba kami sing walay untat, sa ngalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini nga mga dulot, agumay mo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon nga Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga iyaging baton sing kinabubuton. Iyaging kuha kagin pamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigay panagtag sa mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan, kamagkaon sini, kay iniya mo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niyaging ko ang kalis nga nagapasalamat tiwat kagiya iniging palibot sa iyang mga gintutunan nga nagasiling
magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis ang akon dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan. Ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumana. Ang misteryo sang pagtuo. Gani wamay ang gidalad sa imo, ini nga tinapay sang kabuhi, kag ini nga kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog damo sang adumanan sang pagkamatay, kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakilooy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon, nga nagambis ang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugo sa kalibutan. Imbita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa Francisco, sa amon Obispo Jose Romeo kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining among katalingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanaw sila. Dumduwa man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw, sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluwi man kami nga yari diri nagatambong, ang umambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw, magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Bereneloy sang Dios, kay San Jose Iabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan mga santos nagpahamot sa imo, paagi sa imo anak, nga si Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadara sa iya, ginatag sa imo Dios Amay magkagagahom sa kaisan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog gagimaya sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Si Jesus nagtudlo sa aton sa pagtawag sa Dios nga aton amay, kani may kaiso kita sa pagkanta sa amay namon.
Luwason mo kami, Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami simpagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agumaluwas sa magihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan na palaligban. Samda paabot kami sa bulan nga adlaw. Nga among ginalauman, magabalik si Yesu Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Yesu Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabiling ko sa inyo, ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo, inipagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan. Kasano sa iyong maginsiling at agis siya sing pagidait ka pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi, nagahari, sa tanan mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo iragihapon sa inyo tanan, Kag yaraman sa imo. magatagay kamo sing tanda sang paghidait. Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Mula nang ginadapit sa pagbaton sini nga pagkalawat. Ginoo, dili ko Tapos nga magsulod ka sa konpulian. O pangimit lang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag. Handog sa akon, agi puson, nga
Yari ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot niya sa imo mamulan. Maluluwas sa akong Maliyong magtulog ang tunay. O labing maluluyon nga amay, imo kami ginsagod sang lawas kadugusang imo hinigog mga anak. Kabay nga sunod namang permi ang Sagrada Pamilya. Kamag-upod man kami sa ila sa langit sa tapos na ang mga kabudlayan, sang amon dutan-on nga kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Magduko kita sa pagbaton sa medisyon. Kabay pangabadayan kamo sang Dios sa tanan nga mga katalagman, kag iatag sa inyo ang tagsa ka maayo nga bugay. Amen. Kabay pa nga iya itanom sa inyong mga tagipuson ang iya pulong
Kapunon kamo sang kalipay nga wala sing katapusan. Amen. Kabay pang maglakat kamo sa iya mga dalanon, nga nakahibalo ko nano ang matarong kag maayo, tubtog nga makalambot kamo sa iya ginharian. Amen. Kag bendisyonan kamo sa makagagawom nga Dios, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Mga utod na hala na ang misa, lakat kita sa pagidait. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa inyo katanan. Merry Christmas and advance Happy New Year. Aton pasalamatan ang aton niya Kora Paroko, Reverend Monsignor Cesar Mario Inarsao.